Sa number 4, hindi na magpasaka pasang kaso ang katapos ang LGBTQ nga rider batok sa pamatanon nga ng sasko sa iya. May report si Nico Delfin. Nagkamustahanay kag nag-aragluhanay na sanday Kylie Monticado kag ang 18 anyos nga si Rolly Ray Alejo nga iya ginreklamo nagpainom sang tubig nga gikan sa sapa nga ginapaliguan sang Carabao matapos man ang inoras nila nga pagistoryahanay sa barangay hall sa barangay Vista Alegre kaina sang aga. Representa siya sa nagsaga sa ng Braxer. Iba ni siya mag-brown liwan. Kaya kung brown pag iniliwan, hindi na ni ako mag-brown nag-iiyang pag-brown. Nagalaom karon si Monticado nga hindi na liwaton ni Alejo ang iya ginhimo o kon himuon sa iban pa ang amo nga sa isang prank. Nag-viral ang video kung diin makitaan pa ang mga kaupdanan ni Alejo nga nagkinadlaw sang ginbasyahan sang tubig nga halinman sa sapa ang katapos ang LGBTQ biker nga nagdaog sa bike race ang October 2. Kaya ang Diyos makapatawad, kita pa yan sa nga tao. So na lang ini siya, sir, hindi ka na pag-imuliwan or sa upcoming mga events sa tingin ka na. Kaya laing gini nga butang na. Pero bisan pa ginpatawad na sang tagreklamo ang isa sa mga nagsasko sa iya na kasugtan nga bayaran sang ginareklamo ang gasto sa laboratory test ni Monticado nga sadto nagbatsyag sang pagpanalakit sang tiyan sang mainom ang tubig sa sapa. Therefore, they will be submitting ang complainant will be having the medical checkup. After his medical checkup, ang bill man ang isa now if family hindi mag-regular sa bill, then that's a different story that they nag-violate sila sa agreement nila, which mabalik na sa barangay kag ma-file for motion for execution, execute naman na siya. Magluwas sa barangay Vista Alegre kung diin ginreklamo ang 18 anyos, natala naman sila nga mag-aatubangay liwat sang tagreklamo sa Committee Conference in Aid of Legislation nga ginpatawag sang konseho sang syudad. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.